sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Kagkaroon ang Inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, contact tracing ginapatigayon sa naka-close contacts ang 4 ka mga panibagong nga nagpositibo sa COVID-19 sa ginpatigayon nga surveillance testing. Mas sobra 1 milyon ka pesos nga balor sang shabu na kumpiskar sa isa ka barangay Kagawad kag 2 ka iban pa sa bypass operation sa Bacolod. Sa mga balita nasyonal, alkalde sang Los Baños patay matapos ginlutang sa sulod mismo sang munisipyo. Presidente Duterte liwat kinimbitar si Russian President Putin nga magbisita sa Pilipinas. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Disyembre 4, 2020. Ang inyong news team, Aksyon DorelCabatuNo. kag Aksyon BoyDuran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Mabigat. Lagaan on akong mic. Good morning, Action Boy! Kag sa aton mga ka-action. Liwat, happy Friday. Thanks God, it's Friday na naman, Action Boy. So, tomorrow, weekend, syempre. Correct man ka, hindi. Weekend na tomorrow. Pilan lang ka-days until ang Christmas. 21 na lang? OMG, Dali 21 na lang days kayo. na lang yun, yeah. And, ang New New Year Year, yan for 28. 40? 28. 28 days. 28 days. Ang akong yung birthday, wala pila, 40. Gina-countdown mo pala. Gina-countdown na nga, 28, 3, Kaya mo yan. Kaya mo 28, 3 yan. plus 16, 44. 44? 44 days. 44 days. Before Anyway, birthday. mag-greet sa aton mga ka-action nga nag-upod sa aton subong nga aga. Wala Action Boy kay R.R. Montua. Hambalya, good morning, ka-action. Binalaybay ko na Action Boy, Sa pagbugtaw sa kagahon, Action Radyo, kaupod namon. Dito sa Mamaylan, Action Radyo, suki sa kahanginan. Sa amon, kahaponanon, battery sang radyo, ginabulad pa sa initan. Uy. Para ihanda sa Action Radyo nga amon suki sa kahanginan. Ang stasyon niya pulian sang kamatuoran. Di ba? correct. Thank you so much, R.R. Montua. Super effort. Wala si R.R. Montua, Rihinyo, Action Boy. Thank you and good morning. Kay Janet Ledesma, good morning. Naga-watch man siya sa aton. Mary Anna Lepalam, good morning man. Have a nice day. Kay Jonah Gion, good morning. Kay... wala ko naglagaw kagapon niya. May lang ko lang paglagaw-lagaw. Basta nakita naman ka sa kundiin ng mga kaiganon. Nakita lang guro sa akong my day nga ara ko sa salakyan. Kaya Jertel Humayaw, good morning. Miles Sanos Scott, good morning. Advance Merry Christmas sa aton Connection Boy. Advance Merry Christmas, man. Yes. Erwin Gonzalez, good morning. Kay Alex Monteza, hari na siya. Good morning. Raymond Burda, good morning man. Si Action Boy, go. Sa kay Judy Dan, amo ni sa ang kuan ang gin-invite bala ni Ma'am Vanessa Mayo bala nga mag-monitor man sa Action Radio. Sa kuan sa I think. Nalipat ko din ang bal ni hindi siya taga Minnesota, do taga Texas ni sa I think. Okay. Hindi ko sigurado, no. Pero hindi ni sa taga Minnesota, do taga Texas ni siya, no? Okay. Judy Dunn, pero taga Drea sa Pilipinas, taga Cadiz ni siya. Taga Cadiz. Taga Cadiz ni siya. Good morning sa tanan niya taga Cadiz. Good morning. No? Kelly Jelly, Merry Christmas to all of you there. Greet ko lang Salvadorians kay Mr. Beboy Villasor sa CMO Sectoral.
watching always diri sa USA. It's a cold Thursday PM dito sa ila. Okay. Sige, sakay Philip Isulat dira sa Buen Retiro sa may Talisay City. Sakay Nonoy Quadernal Jr. Good morning. Gawamati sa Aksyon Boy. Gawat siya. Good morning. Si Nonoy, no? Amigo na ton. Si Roberto One Ball Gallo. Good morning. Maninoy ni tawag ni Aksyon Eden nga Maninoy. Ay, Maninoy yan naman. Pwede tinagidya ka damo sa Maninoy na Aksyon Eden. Yan, no? Mangkot naman sa yung class loan si Aksyon Eden. Ano sa imo? Class loan si Aksyon Eden, ano? Walang takabalo. Takabalo. Base sa 2021, malay mo, magluhod na ang presidente sa North Korea. Sige, standby na sa aton nga mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6 minutos na nagaligat sa takna ng alas 6. Detalya na sa mga balita lokal. Nagpatigayo na sa contact tracing ang otoridad sa mga nagka-close contacts ang 4 ka mga nagpositibo sa COVID-19 nga resulta ini sa ginpatigayon nga surveillance testing sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Executive Assistant kay Extraction Team Head Ernie Pineda, matapos nagkuha ang resulta, gilayon nila ipahibalo sa barangay agud ma-sealed off ang balay sa nagpositibo kay iswab test ang close contact sa mga patigayon sang contact tracing. Duha pa ni Pineda, 0.6% gid lamang ang nagpositibo sa ginpaidawon sa testing nga isa sa indikasyon nga nagnubo na ang kaso sa syudad. Palayag ni Pineda, padayon pa man sila naga-meeting agud ma-identify kung ano pa nga mas sektor ang ipaidalom sa surveillance testing. Dugang pa ni Pineda, ilag na paabot nga mas madamo ang magapaidalom sa surveillance testing sa maabot nga Disyembre 5 kag Disyembre 6. Pangabahin ni Pineda sa mga food riders nga wala pa nagpaidalom sa testing nga magkooperar kag makigbahin sa matikang nga ginapatuman sang syudad. No, pagka contact trace, ang kutob close contact, swab na siya, no, mandatory na siya. Dayon ang ining naman ang nagpositive, i-extract na siya kag idalon sa isolation facility. Ang kabahin sa pahayag ni Executive Assistant Ernie Pineda. Masobra isa ka milyon nga balor sang suspected shabu na kumpiskar sa isa ka barangay Kagawad kag duha ka iban pa nga persona sa drug buy-bust operation sang Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team sa Gwa sang subdivision sang Buri Road, Barangay Mandalagan, siyudad sang Bacolod kahapon adlaw Huwebes. Ginkilala ang managkaladakpan nga Sanday Michael Astorga, 32 anyos, Kagawad sang Barangay Zone 12A, siyudad sang Talisay, Dino Dimson, 25 anyos, sang Barangay Granada, kag Chris Angelo Abelarde, 31 anyos, sang Barangay Mandalagan, siyudad sang Bacolod. Ginpahayag ni PDEA Team Agent Bamboo, 150 gramos ang kabugaton sang suspected shabu nga nakumpiskar kag may dangerous drugs board value nga 1,020,000 pesos. Suno kay Bamboo, unang nadakpan si Astorga apang natsyempuhan nga nagpadulong man sa lugar si Dimson nga mga ginatulo source sang ginaduso nga shabu. Ginakabig ni Bamboo nga mga pusher ang nadakpan kag high value target bangod sa kadakuon sang droga nga nakumpiskar. Nakuha man sa operasyon ang kiluhan, tuter kag iban pa nga drug paraphernalia. Subong nga adlaw ipasaka ang mga kaso batok sa mga suspect. Ang monitoring niya ti medyo dugay-dugay na siguro mga 2 to 3 weeks na. Kag nakasatagid ni nga makabakal gitila tungod nga malapad ning area nga sakop nila nga ginahulugan nila sa mga item, labot pa sila sa langis. Bali ang aton gid nga major subject amo ni 3 ka bilog. Okay, grupo ni sila. Oo, danay ni sila nga nagtransaction sa aton. Bahin sang pahayag ni PDEA Agent Bamboo. Ginahulat pa ni PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez ang bagong memorandum gikan kay PDEA 6 Regional Director Edgar Apalya matapos ng pagbabahay sa ilahensya ang bagong tagpamuno sang PRO 6 nga si Police Brigadier General Rolando Miranda nga ululupod sa mapig-away batok sa illegal nga droga.
Suno kay Gomez, samtang wala pa sang guidance gikan kay Apalya, nagapadayon sa gyapon ang ila pagpakigangot sa kapulisan sa kampanya kontra ilegal nga droga. Dunga pa ni Gomez, hindi lamang mga pulis ang may close coordination sa ila ahensya, kalakip na diri ang NBI kay iban sa ila ahensya kung malakpan kag mapasakaan sang kaso ang mga ilegalista. Pagatutukan naman sa bago nga direktor sa Police Regional Office sa PRO 6 nga si Brigadier General Rolando Miranda ang tanang illegal nga aktibidad sa idalom sang iya liderato. Sulod kay NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Dunasco, luyag ni Miranda nga hatagan sang igtalopangod ang illegal nga panahor kag droga. Pasiguro man sini nga dakpo na wanted nga persona kag tinguan nga maganhagan ang kriminalidad. Dugang pa ni Donasco magapatigaan man sa internal cleansing kag may matabo nga random drug testing sa mga kapulisan. Pabakuron man sini ang close coordination sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA kag National Bureau of Investigation o NBI sa pagpatigayon sang operasyon. Si Miranda ang formal nga nagpungko sa PRO 6 atong Disyembre 2 nga nagbulos naman kay Brigadier General Rene Pamuspusan. Sandang nagpatigayon sang silent protest ang mga progresibo nga grupo sa idalom sang Bayan Negros sa tumang inisang Hall of Justice kahapon nga adlaw sa para kung sa pagsaulog sampang kalibutanon nga adlaw sa mga political prisoners. Suno kay Karapatan Negros Chairperson Clarissa Dagatan, tanda ini sila pag-isa kapag pagkita sa suporta para sa masobra 90 ka mga political prisoners sa isla sang Negros nga tubtub karon preso sa mga bilangguan bangod sa inaligar pato-pato nga mga kaso. Nagaparawagan man si Dagatan nga hilwayo na ang mga political prisoners. Madumduman nga sang tinikdan nga tuig, pila ka mamatagas nga leader sa progresibo nga grupo ang inaresto kag ipasakaan sang kaso kag tubtub karon preso sa NODJ kay iban pa nga mga bilangguan. Inisla Mosanday Noli Rosales, spokesperson sang NAFLO KMU Negros, Proseso Quezon, Albert de la Serna, Cheryl Catalogo, Romulo kag Mermalin Biton, samtang nahilway naman natapos nagbayad sa piyansa sanday Butch Lusande, Danny Tabura, Ann Kruger kag Roberto Lachica. Gin-turnover na sa ang Police Station 8 ang nakita nga rifle grenade sa EOD Canaan Unit sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang rifle grenade nakita ni Eric Gabutas nga caretaker sa nga Danemark Beach Resort nga nagalutaw sa baybayon sang Bangga Aning, Barangay Pahanukoy, Syudad sang Bacolod. Suno kay Police Captain Jun Ray Batadlan ang hepe sa Police Station 8 nga bag-o pa ang rifle grenade nga nakita ni Gabutas. Suno kay Batadlan, delikado ini nga makita sang kabataan kag hampangan bangod sigurado nga ini ang magalupok. Nagpasalamat si Batadlan kay Gabotas nga gilayon ini gin-turnover sa kapulisan sang Police Station 8. Nanawagan si Batadlan sa mga pumuluyo nga nasakupan sang Police Station 8 nga gilayon ipahibalo kung may makita nga explosive agud malikawan ang disgrasya. Nasapuan patay ang isa ka trabahante sa asyenda sa Purok 3, Barangay San Jose sa Banwasang Binalbagan. Ang ining bangkay nilalaki Brian Lanuhan, 33 anyos, pumuluyo sa Asyenda Carmen sa Purok Progreso. Samtang ang suspetsado naman, ginkilala kay Elmer Tabuga, legal sa Pangindaron, pumuluyo sa Purok 2 sa Mumand nga barangay. Sa investigasyon sa Binalbagan PNP, si Lanuhan kakupod sini sa trabaho, katapos ang nakitaan nga nagainom sa Disyembre 1, apang nasapuan na lang pagkaaga nga patay kag pilason. Ang suspetsado nagbaligya siya pala kanang sakay sa tricycle kanang palagyo. Padayon pa ang investigasyon sa otoridad sa motibo sa krimen. Pilason ng 3 ka persona matapos nagbunggoanay ang 3 ka motorsiklo sa isa ka tricycle sa Dalan Araneta, Bangga Aning, Barangay Pahanukoy, Syudad sang Bacolod, Miyerkules sang gabi. Ang mga biktima ang ginkilala nga Sanday Rowen Mansueto, tricycle driver, pumuluyo sang Barangay Punta Taytay, Mark Brillanes, 22 anyos, driver sang Suzuki Smack, kag John Rodriguez, 18 anyos, driver naman sang Honda Wave, Lunsay, pumuluyo sang Barangay Dulao, Syudad sang Bago. Gilayon nga nakagwa sa hospital ang mga biktima matapos mabulong ang pilas, tugas ang aksidente. Sunod kay Police Staff Sergeant Cirilino Arollado, traffic investigator sa Police Station 8, tagapalumba ang 3 ka motorsiklo, ang Suzuki Raider, nga ginamaneho ni Christian Ramos ang nagbunggo sa tricycle nga ginamaneho naman ni Mansueto. Resulta na tumbang tricycle kag naglabog ang driver nga si Mansueto kag nagbaliskad man ang iban nga motorsiklo. Suno kay Arollado, pauli nang sakay sa tricycle nga may karga nga isda sang matabo ang aksidente.
Impound sa Police Station 8 ang 3 ka motorsiklo kag isa ka tricycle. Kag ginahulat ni arolyado ang mga biktima agud istoryahan ang natabo nga aksidente. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:15. Ag sa ato naman mga morning naliwat sa aton nga nag-monitor sa Facebook, sakay Judenia Sarmiento Puig Lazaro, good morning dira sa imo. Kay Weng Morales, dai good morning dira sa inyo. Sakay amigo Juan Bolgalyon, daog naman kuno si Madam Remia. Halaha sila madama, no? Sige. Oy, paring Henry Paharon, good morning dira sa may UK, no? Sakay Binong 70, ginatamyaw niya man di si Mr. Doyanong sang syudad sang Bago, no? Gingging Arroyo, may agaman Andre Polanco, good morning. Kag Edwin Miranda Sr., may agaman sa imo, bro, no? Jinken Imparado Indico, good morning. Sakay Agosto Season de Zagan, live from Isyo, Kawayan. Ay, good morning sa mga kasimanwa kumandira sa Kawayan. Taga Kawayan gid ang akong father, no? So, good morning dira sa inyo. Evelyn Nipomuceno, have a nice weekend. Sige. Alex Fuentes, of course. Nene Silva. Sakay Mary Ann Lipalam. Pa-shout out sa galuto subong sa kay Jocelyn Cagdona. Kag happy birthday kay Mikay, buwas nga adlaw, advance happy birthday. Emma Tobesa Aquino, watching from Binalbagan. Kay Estelier Aprilin, good morning Aksyon Radio, pagrit ko lang si family Estelier, family Bayot, gamonitor kami diri sa Naik, Cavite City. Edmar Kilitar, watching from Bago City. Skyros Francisco, sakay Aksyon Dorel ko tamyaw sa lulo ni RR Montuarhinyo sa Himayong Mailan.
Si lolo niya, Francisco Montua. Good morning, Lolo Francisco Montua. That's sa may Kimamalan City, Action Boy. Mary Jane Hifarba. Bisan Mary Ann. Mary Jane niya, oh. Mary Ann niya ako niya. Uli palam. Di pa alam na ilay niya nga ako niya, Alay mo oh. yung galing. Pagtarong blank. Sundan na sila ni RR mong sabi ko ng sala ka. Okay. Ti correct ko naman bal ni Ma'am Vanessa Mayo, taga Texas to si sino nga nito si Don, man to na dumduman ko. Na taga Texas to siya. Yes. Sige. Nene Silva. Si Judy Don. Judy Dunn. Miss Judy Don. Nene Silva, Action Boy, tadi matawagan nyo man ko. Paano Action Boy? Hindi na may nag-text na din sila sa ilang mga numbers, no? Yes. Sa ilang name, numbers, tapos ginimuan na to Ambot ko nakapadala sa entry si ma'am. Tinang ari na ito sa mga entry so ginagabot karon ganay may arat naman ta karon, no? Yes. Sap. Sige, makita mo, go. Di ka to last kay Nene Silva. Delang kid kay Dina De Cripito. ara na. Happy birthday ko sa sister niya kay Donna Alfonso kag Rambo Alfonso. Ngayon nablos ko nan. Happy birthday sa inyo, Donna kag Rambo. Sila nagpamati sa RSB. La Carlota na siyang RSB di ba, Action Boy? Kay Alex Montesa, ipanunos ko lang Ipanusnos na guro. Ipanusnos ko lang. Sabi sa ipanusnos gid no. Antaran yung personnel sa Philippine Coast Guard Substation Nagasinubaan sa pamilya Selos, ang barangay Nabulaw, si Palay City, yes of course. Ang pamilya Duran, sang Doña Juliana, madamo gid ngayuhom sa inyo nga tanan-tanan. Tanan, matamis pasakalamay nga puti. Puwerte. Ba diabetison ka gani? Ma-Earl, good morning. Kay Sir Binong 70, Action Boy. Kay Yuri Adriel Silva, Action Boy. Pakigreet ang iasawa ko na Action Boy nga si Eileen Espende Silva. Sang maayong aga. Kag stay safe. Flora May Bakuli Mirasol, good morning ma'am. Kay paano nibasahan? Cheryl. Ano ni Action Boy man? Magbasa sa iyang ngalan. Yad Damus. Good morning, Rosamila Castellana. Kay Zoraida Lucero, good morning, man. Kay Joy Drilon, good morning, ma'am. Nanay Ligaya Abeto, good morning, Rosamay Binalbagan. Si Zoraida Lucero, nag-greet mo? Wala pa rin siya sa akin, Action Boy. Sa ako na rin. Saan nga daw lain mo yan? Yes, lain na ito monitor nga daw. Kay Rhea Garcia, good morning. Rhea Garcia Silva, good morning. Dra sa may Kingdom, Saudi Arabia. Ofelia Arce, mayong aga. Edion Basa, good morning. Nathaniel Trasona, dra sa may Bacoor, Cavite, mayong aga. Kay Estilier Aprilin, pag-greet lang ko no Duran family. Estelier, Action Boy Duran family Estelier gare. Kag family Bayot, diri sa Naik Cavite. Always gid kami ga-monitor. Michael Joseph Helado, good morning mga ka-aksyon. Action Sir Boy, kag ever pretty in Dorel, always lang naga-monitor diri sa Handumanan. 21 days before Christmas and 27 days before New Year. The-countdown man gali si Sir ba? 28 days actually before New Year. 28, okay. Reynaldo Espadero, good morning. Sa may payaw siya ya. RR Muntua, hello ko no sa tanan nga taga Barangay Kabadjangan, Himamaylan. Halin kay kagawad niyo RR. Ay, kagawad siya gila Action Boy. Ay, kagawad Kay siya? Michael John P. Season, good morning, sir. Kagawad gila si RR. Sige, standby na, no? Marico Rizali, good morning man, no? Dira sa Malaysia. Standby na sa Balita National. Action Radio Philippines Standard Time, 6:24. Detalye na sa aton mga balita nasyonal.
Patay si Los Baños Laguna Mayor Cesar Perez matapos ang intiro sa sulod mismo sang munisipyo kagabi Huwebes. Si Perez ang anay vice gobernador man sang Laguna. Ginkonpormar ni Laguna Governor Ramil Hernandez ang pagdaliwan sang alkalde. Una ginpalayag sa mga source ngang alkalde ang ginhingagaw padala sa Health Serve Medical Center sang Banwa. Sadtong Mayo 2017, ang utod sa alkalde nga si Ruel Perez, 48 anyos, ang intiro man sang duha ka mga lalaki. Si Ruel Santo nagasakay sa motorsiklo sa inang gintiro sang mga gunmen sakay man sa motorsiklo sa National Highway sa Barangay Maahas. Liwat nga ginimbitahan ni Presidente Rodrigo Duterte si Russian President Vladimir Putin nga magbisita sa Pilipinas. Ginhimo ni Duterte ang imbitasyon matapos nagpresentar ini sang credentials ni Ambassador Marat Pavlov bilang bagong ambassador sa Russia sa Pilipinas sa Miyerkules. Suro kay Duterte sa tion nga matapos ang problema sa COVID-19 makabisita kuntani sa Pilipinas si Putin para sa ika-45 anibersaryo sa diplomatic relations sang duha ka mga pungsod sa masunod nga tuig. Sunod sa Presidente, maayo nga abyan sa Pilipinas ang Russia kag magpartner sa defense and security, health, science and technology kag pagpaayo sa ekonomiya sa duha ka pungsod. Nagpasalamat si Duterte sa Russia sa pagtanyag sa bakuna kontra COVID-19 nga Sputnik 5. Ginaimbestigahan man sang PNP karon ang mass gathering nga gintambungan ni Presidential Spokesman Harry Roque sa Cebu sa Nobyembre 27. Sunod kay PNP Chief Police General Debold Sinas, ang PNP ang magasumeter sa rekomendasyon sa sininga isyo kay Interior Secretary Eduardo Año. Duga pa ni Sinas kung may findings kay rekomendasyon ng PNP, hindi naman nila luyag pangunahan ang tikang ni Año. Madumduman si Roque ang nag-deliver sa iyang speech sa Cebu sa pagbukas ng Bantayan Island Airport ng tambungan sang madamo nga tao nga wala natuman ang minimum health standard. Ginhack ang online career portal sa Office of the Solicitor General kung OSG sa tong Martes. Nagbilin sa mensahe ang hackers sa agensya nga untaton ang blackmailing sa National Telecommunications Commission o NTC angot sa ABS-CBN franchise nga issue. Ginkompirma sa OSG nga ang grupo nga Phantom Trophy ang naga-upload sa pila ka files sa OSG Online Job Application System nga tuyo gubon ang site. Madumduman, nagpaandam si Solicitor General Jose Calida sa NTC batok sa paghatag sa ABS-CBN sa Provisional Authority nga ang operate o kung mag-operate sa tion nga mag-expire ang prangkisa. Antes ang palayag ni Calida, ang NTC ang nagkasiguro nga maghatag sang Provisional Authority sa network. Sa ibang panaton nga balita nasyonal, nagdangat na sa 42 milyones pesos ang ayuda nga napanagtag sang DSWD sa pagpatuman sang Bayanihan 2. Sa pinakaulihing nga datos in paggawa sang ahensya, naglambot na sa 7,573 ka pamilya nga benepisyaryo sa granular lockdown ang natagan sang ayuda. Sa nibuluan nga mga balayang in lockdown umpisa September 11 ang may mawaton nga ayuda sa idalom sang Bayanihan 2. Samtang masobra na sa 232.7 milyones ang napanagtag sa 33,996 kadugang nga mga benepisyaryo. Nagpasiguro ang DSWD nga padayon nila ang paghatag sang ayuda sa idalom sang emergency subsidy sa idalom sang Bayanihan 2. Nagsaka sa 25 ka empleyado sa BPO company sa Subic Bay Metropolitan Authority o kon SBMA ang nagpositibo sa COVID-19 matapos ang beach kag pool parties. Suro kay Ronnie Yambao, Deputy Administrator sa SBMA Public Health and Safety Department, ang unang kaso nag-umpisa sa Nobyembre 7 matapos ang beach party kag mayara na sa clustering sang kaso. Dugang pa ni Yambao, ginaligar nagpatigayon sang hindi otorisado nga pagtipon-tipon sa Zambales kag Olongapo nga nagwa na sa jurisdiction sa SBMA. Suro pa kay Yambao na isolate na ang mga close contacts nga yara sa isolation facilities sang local government unit. Dugang pa nga may ipapanaog nga disciplinary action ang Human Resource Management Department sang amo nga kompanya. May dugang nga 1,050 kung 61 kabago nga mga COVID-19 cases ang Pilipinas. Sa pinakauli nga datos ni pagwas ng DOH, pinakadamo na nga bago nga kaso ang na-record sa Davao City nga may 92, Quezon City nga may 92, Rizal 50, Pampanga 44, kag Quezon Province may 43. Ang Pilipinas ang mayara na sang 435,413 ka total confirmed cases. Gin-report sa DOH ang 328 kabago nga nag-ayo sa masakit o kung nagdangat na karon sa 399,325 ang total recoveries. May napulo naman nga bago nga patay bangod sa COVID-19 kaya nagdangat na tanan sa 8,446 ang death toll.
Kag sa katapusan nga balita national, patay ang leader sa New People's Army kag-apat sini ka makapdanan matapos sa enkwentro sa tunga sa motoridad sa Lake Cebu, South Cotabato. Sunod kay Brigadier General Roy Galido, commander sang 601st Infantry Brigade sang Philippine Army, magaserbe kuntani sang warrant of arrest ang militar kag pulis kay Jaime Hebron, nga isa ka Regional Ordnance Officer sa NPA Southern Mindanao Region sa iya hideout sa Sitio Kibang, Barangay Nedapang, ginlukpan sila sa mga sospetsado. Naglawag sa 20 minutos ang pagbayluhan na isang lupok nga nagresulta sa pagkapatay ni Hebron. Nakuha sa lugar ang isa ka M16 rifle, carbine rifle, 45 calibre pistol, 9mm caliber pistol kag makagamitan niya ginahimo sa improvised explosive devices. Si Hebron ang nagapatubang sa kaso kriminal, lakip ng murder kag extortion. Inyo ginmamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon, DorelCabat. Kag Aksyon BoyDuran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.